ang mga manipis, medyo mahalog, mamagan kag light colored nga mga panapton. Ang mga human sa cotton, rayon o kon linen ang ginarekomendar tungod sa kabugnaw sini. Magbalon lang sang scarf o kon jacket kung malawig ang biyahe o kung magasakay sa air-conditioned nga mga salakyan. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan. Sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Bombo sa kahapon lamang program balikan taman si GD sa Segundo Distrito. Hello, GD? Oh, GD. Palihog lang gamay-gamay alanda ang imong nga monitor. Kung may monitor ikaw, I know nga manog attend ikaw sang inyong orientation. Dali na lang gidman ini So if you are ready, yes, GD. Lihog na lang ko sabat sa ating pamangkot. Disbentaha or bentaha para sa inyo ang diferensyahan na isang inyong edad? Kita advantage gid ang age gap in nila kasi syempre matured sa mag-isip. Kumbaga kung stable wala. Kumbaga daw hindi ka mag-overthink kasi syempre matured na niya kami sa aron. Syempre pangabuhi yang ginapangitaya. Syempre wala na sa kuan nga mag-intuon niya ka, tutuon niya ka. So advantage ginakabi ko advantage ang edad niya, ang age gap naman. Kasi syempre matured na siya mag-isip. Kag hindi ka na mag-overthink sa mga bagay. All right. So you said, yung bisan kasako, may you and me time gid ka mo sa isa kag isa. Wow. Sa Yes, kada adlaw. Bisan Ano yung kasako. ginahimo? For example, tita, kung kapoy siya, kapoy mo ko sa school, kape-kape lang. Kung off-danay kami, pero tita, wala kami off-danay subong, kasi syempre, I need to board para lapit sa eskwelahan. Ang me time naman is just kung simple lang, kung upod kami is makape-kape lang, or kung damo ang vacant time, malagaw, makadto sa mga sikat ng mga kaladkuan, mga restaurants, or cafe. All right. So that's how you keep your relationship going and that's how you Yes. bond together. This year, pila na gani ka mo kay tuig ni duha? 4 years na tita, this December, 4 years na. Wow, congratulations. Ano ang mga future plans? Thank you so much. Future plans naman tita is ang first gid is makatapos ng danay ko sa pag-eskwela, then maka-find stable job so that nga kung maka-find ako stable job, then ma-support ng family ko, that is the time nga mag-settle down naman ko sa iya tita. Alright. Paano ninyo ginahalungan ang inyong relasyon and what do you do to keep it going and to keep it stronger? Isa tita, mahabot sa time nga maburingan ka mo sa inyo relationship, pero ang ginawa naman tita is gina look back naman ang mga inagyan naman sa una kung paano kami nag-umpisa para mas maging stronger pag ang relationship naman sa mga inagyan naman nga nagka-COVID, nadulan siya obra, kumbaga na balik-balik naman ang mga inagyan naman sa una para maging stronger pag ang relationship naman sa talad. Alright. Para sa imo, is Dan the one na gidman? Para ka na kang tita, yes. At syempre, ginpalangga ako siya tita. Though para sa ako, nakabig ko nga siya nagidya tita. Alright. Good luck sa inyong relationship. Siya naman gidya. Siya na gidman. Kay tita, thank you so much. Siya na siya nga. ako naman kuno tita. Okay. What's your message to Dan? Message ko sa iya is continue lang siya kung ano siya subong sa mabuot na pisan ka mapinananggaon, and always sige na remember nga ari lang ko bida sa sadya tita no matter what na matabo pa tita. Okay, because going stronger ang inyong relationship, ano man ang mga tip nga mahatag sa aton nga mga tagpalamatiho or also into a relationship para nga Mahatag ko lang magdugay kita ang nga. relationship mag-work?
Ang mahatag ko lang gyud tita nga tip is that nga maging loyal ka mo sa inyong nga partner o nga maging loyal ka mo sa isa kag isa kag dapat hindi ka mag-base sa physical appearance. Of course, mag-base mo sa physical appearance pero most importantly is inner nga side sa isa ka tao dito. Alright, well said. Ang ibang gani nga after sa physical appearance, mo pa na, no? Kay ti gwapo imo no, beauty, damo man chicks eh. Pero may ara man Sure naman gwapo, siya, no? pero loyal. Loyal lang kasi tita. Yes, may ara man gwapo nga ti loyal man and sincere man. Thank you very much, Yes, Kid, for your tita. time. Good luck sa imong Thank you, orientation tita. and good luck Yes, tita. Thank you so especially much. sa inyong relationship ni Dan. Our winner, mga kabombo, ay sa Monday ha. You can already claim your prize. Si GD sang Segundo Distrito. And now, it's time to say thank you sa aton nga mga letter senders at the same time. Siyempre, i-reveal na naton sino aton nga winner para sa sininga semana. I'm sure may mga ara ka mga bets dira, no? Kung sino ang naluyagan ninyo. Lantawon ta kung mag-sync man. Sa aton diri, no? Nga choice kag sa aton nga i-reveal nga winner para sa sininga semana nga magdaog sang 1,000 pesos nga cash and of course i-arrange naton ang pag-interview sa aton nga winner through video call and that would happen next Saturday. Uy, Mayo na next Saturday. Parang kailan lang. Anyway, sa inyong mga istorya dira, take time. Compose ang inyong thoughts and organize, no? Parang hindi ka mo mabudlayan, hapos lang, inabalang doon istorya lang gid ka mo. Nagkukwento lang ng inyong mga kasaysayan sa inyong friend. And that's Tita Regine. And then, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung hilig ninyo ang pagsulat sa gihapon, pwede ipadala lang sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Again, nagpasalamat gid ako sa inyo sa mga madamo nga mga istorya, hindi lang isa, hindi lang duha, kundi nga madamo nga mga istorya nga inyo nga ginapang padala diri sa kahapon lamang program. And that way, mas nakilala ko man kamo, mas nakilala man kamo sa mga fellow ninyo nga mga letter senders. Gani, tell your friends about KLP and encourage them also to share and inspire all of us. We are having KLP every afternoon, 2 to 3, from Monday to Saturday. Kita ang mag-aobdanay. So please, tell your friends to also share their own stories. And who knows, basi sila man ang mangin mapalaron ng tagdaog diri sa kahapon lamang program. But of course, most of all, ang ato nga pag-aobdanay, ang ato nga pag-share sa mga inanggihan natin sa kabuhi, amo na ang nagaband sa aton together. Kag migahatag sa aton, mga motivations, mga encouragements. Well, you know, way ka lang kabalo sa through gali sa imong story, nahatagan mo sang inspirasyon ang iban who are feeling down or who are in this with the same situation sa imo and they do not know kung ano ang ilang himuon, but because nag-share ikaw, kag na-overcome mo, no? Ang episode sa imong kabuhi, you just shared with them the wisdom and everything good, mga tips para sila man, no, ma-overcome man nila ang ina nga sitwasyon nga gina-share niya sa imo man gali nga sitwasyon nga ginaagyan. So that's it. Thank you very much, kid, mga kabombo. One day off kita. Balikay again kita on Monday. Madaming nga salamat sa inyo. Congratulations to our winner for this week to win 1,000 pesos in cash. And i-arrange naton ang pag-interview sa iya. Your guess is as good as mine. Ang aton nga winner, Lola Nena sang Iloilo City. Lola Nena sang Iloilo City, ikaw ang aton nga winner. Reach out ako sa imo and we will arrange ang interview para sa next Saturday. Si Lola Nena ang nag-share sa aton about her mother, about her intense love sa iya nga mother, nga siya gid ang nag-alaga until she died, no, ang iya nga mother. So congratulations sa imo, Lola Nena sa Iloilo City. With that, mga kabombo, mga KLP lovers, nagpasalamat ako sa inyo tanan. And of course, we'll be seeing each other again on Monday. So let's enjoy our week and go to some place na hindi mainit. Magpakalma, magpatauhay, and right na naman para sa KLP. Maraming salamat. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program.
Good afternoon and God bless.